Sa Himamaylan, ginkakas na. Kada City nagklaro 99 lamang ang ila aktibo nga kaso. Sa mga balita national, operational capacity sa mga gyms, net cafes, kay iban pa, personal care centers, gibasakaan sa DTI sa tubtub 100%. Pangaruling sa panahon sang Pasko, ginatunan nga iban sa national o kon idumili sa national IATF. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Ang inyong Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 7, 2020. ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatuno. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa nay. Bodo na, kung nga subo na kaliwat na kabalik Saturday, Action Boy. Gani man, no. Kagina, Dors. Actually, din. Oh, pangitaon, Ged. May important, lang. Appointments. Nag-attend sa secret nga. Nag-attend Secret sa- nga, birthday, charot. Oo. Yes, so good Yung secret morning. lang nila para nga hindi sila makuha sa nga Handa. sa physical social distancing. Okay. So, siya very, good yan lang. Sige, okay. Anyway, good morning kay Miss Heaven Heaven. Nag-aupod siya sa aton subong nga aga. Kay, ano ning ininsik ni Guro? Basta from Japan, siya galit sa Japanese. Sa Japan na siya. Good morning, dira sa imo, ma'am or sir? Si ma'am ni Goro. Kay Alex Monteza, grabe, wala gin siya absent yan, no? Halin gina siya sa pinakauna nga programa up to pinaka-last nga programa sang Correct, Action Radio. Avid listener gina sa kag upod na sa Tribo 684. Wow, Tribo, grabe, may bigyan mo. tribo. Kung may energy fans lang, may tribo May tribo, 684 man. 684 pag ita Amo yan. naman ni Gorong inog-build, yun naman Action Boy. Siya naman ni Gorong Siya ni ma-presidente. nga ma-president kung makakuha na sa mga members. Kag franchise. Di, Do ka ano lang. Do ka damo siya. mga lipstick na linapta naman Ang ako. love sa natural na siya. Kay Sa do ka imo- sa late imo nga ano na siya? ngipon. Late ano na siya? Late Late, ano yung tawag sa naman? Halloween. Mabuya siya basta gadali-dali. Post-Halloween. Charot. So, kay Michael Joseph Hilado, morning mga ka-aksyon. Yes, pretty gorgeous Dorel. Gamolitor lang diri, always sa handumanan. Happy weekend sa tanan. Keep safe and God bless. Sige, Action Boy, go. Kay Inday Vera, good morning mang watching from Los Angeles. It's good to hear you guys. Salamat man Inday for watching. Gina Parilion, good morning man sa imo dira. Kag aga pa ni kaayo mga ka-aksyon ng aton nga mga medyo des Bacolod, medyo mauluulanon, medyo sanga pakadto ko di kay na naga tulotalithe, hindi magid sa baskog ang pagulan, ga tulotalithe, pero ti amuning nagapatulog sa aton nga mga ka-aksyon, no? Ga tinulog pa. Hindi pa maka bugtaw dayon, no? Hello, happy Friday from us here in Minnesota. Kag halin ini kay Ma'am Vanessa Mayo, no? Good morning naman dira sa inyo, Action Boy and Miss Beautiful Dorel. Grabing update diri subong, massive cheating. Sige lang kay eleksyon mo, no? Ini nga daan nga panahon ang eleksyon sa Amerika hasta subong way pa resulta unlike before nga day after the election balaan ang resulta. Di niya daw wala pagyapon mabalaan ang final results as the votes are still being counted sa pila ka mga states, no? Galing kay daw ara na kun on the way na to winning si Joe Biden. Kay ang mga state nga mga tawag naton mga swing states daw pila ka swing states gid ang nagkadto sa iya, no? Anyway, tanawon ta na ang resulta gabantay man kami diri sa Pilipinas Van sa resulta sang eleksyon sa Amerika. Standby na kita sa aton mga balita lokal.
Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tak ng Lasay. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginkakas na ang border checkpoint sa siyudad sang Himamaylan umpisa kahapon nga adlaw Nobyembre 7. Umpisa karon nga kagahon Nobyembre 7. Suno kay Himamaylan City Mayor Raymond Tungson, ini ang ilaman sabat sa pangabay sa iban nga mga Himamaylanon nga nagatrabaho sa iban nga banwa o siyudad sa Negros nga luyag magpauli sa Himamaylan. Duha pa ni Tungson, ini ang isaman sa pagpanghangkat sa ilang mga barangay health workers bangod nga kinanglan sang maid-id nga pagmonitor sa ilang nasakupan nga barangay. Nasaad sa Executive Order 2020-53 ni Tungson, kung sino man nga Himamaylanon ang luyag magpauli, kinahanglan makig-angot sa ilang barangay o kung sino man sa miyembro sila pamilya ang dapat magpahibalo sa barangay officials nga magpauli sila. Ang persona nga magpauli sa ilang lugar ang ginadilian nga makagwa sa ilang balay. Samtang para naman sa mga residente nga maglawig ang pagtinero kung permanente na nga mga tinero sa syudad ang dapat magpahibalo sa ilang mga barangay officials kag inisla ipaydalom sa libre nga RT-PCR testing kag ipahamtang sa quarantine facility tubtub magwa ang resulta. Nagpangabay si Tungson sa kooperasyon sa mga Himamaylanon sa padayon nga away kontra COVID-19. Ginklaro ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga 99 na lamang sa karon ng active COVID-19 cases sa ilang syudad kag hindi siya to 50 base sa ginpagwa nga datos sa Provincial Health Office ug PHO. Base sa statement ni Escalante, dalakip na sa datos ang resulta sang swab test nga ginpatigayon nagligad nga Nobyembre 3 kag base sa datos sa CTIATF mayara sang sila sa 99 ka active cases. As of November 3, ang Cadiz ang mayara sang 498 kwa persons under monitoring, 78 sa ilang yara sa isolation facility sa St. Andrews Park Place, samtang 420 na paydalom sa strict home quarantine. Ang Cadiz City may 50 akon 15 ka mga new cases, samtang 18 ang bagong naka-recover sa Balatian. Samtang nagtaliwan sang kahapon sang aga, ang sang Huwebes sang aga, ang soldado nga napilasan sa engkwentro sa sitio Matale, Barangay Sandayaw, siyudad sang Gihulngan sa probinsya sang Negros Oriental sa tong Miyerkules sang gabi Nobyembre 4. Wala pa gin pangalanan sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army ang napatay, bangod nga kinahanglan pauna nga mapahibalo ang pamilya sini. Suno kay 3rd ID spokesperson Army Major Senon Pancito III, ang nagtaliwan ng soldado ang napatay samtang ginabulong sa isa ka ospital sa siyudad sa Kabangalan matapos makaangkon sang madalong nga pila sa dugan tugas ang pagluthang. Ang nagtaliwan ang tumandok ni sa siyudad sa Capiz kana talana nga dalo ng bangkay sini sila lugar karon nga adlaw Sabado. Nagpalambot naman sang pagpagiunong ang 3rd ID sa pamilya sa nagtaliwan nga soldado kay nagpromisa nga hatagan sang hustisya ang kamatayon sini paagi sa pagpadayon sa ilang kampanya kontra sa mga rebelde. Ginakabig naman ni Pansito nga baganihan ang ining nagtaliwan nga soldado. Patay ang isa ka ginapatihan miyembro sang unit militia sa New People's Army o kun NPA sa engkwentro nga nagluntad sa barangay Makagahay, Banwa sang Moises Padilla, Huwebes sang hapon. Ang napatayang ginkilala kay Rio Hakaba, legal ang edad, kay nagapuyo sa abuban nga lugar. Base sa na-recover sa kay Habaka, o kung Hakaba ang isa ka kalibre 45 ng armas dothang, mga bala kag mga subversibo nga dokumento sang NPA. So kay 3rd Infantry Division spokesperson Army Major Pancito Senon, nakabaton sang tawag ang 62nd Infantry Brigade nga may presensya sa mga persona sa among barangay. Sanggin padulungan ini kumpirmado nga yara sa lugar ang 3 ka armado kag nagluntad ang 2 ka minuto nga lokpanay. Ang bangkay sang napatay yara karon sa poder sa Moises Padilla para sa dugang nga dokumentasyon. Naglambot na sa 176 ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental ang deklarar bilang drug-cleared barangay matapos nadugangan sang 19 sa itong Huwebes ng adlaw. Suno kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez, nagpatigayon sang deliberasyon ang Regional Oversight Committee sa din 50 ka mga barangay nga nag-apply agon makabing nga drug-cleared kag 19 ang nakapasar. Dunga pa ni Gomez sa piyag nga Negros Occidental ang may pinakadutay nga barangay sa Region 6 nga nadeklarar nga drug-cleared, dako na ini nga development.
Palayag ni Gomez sila sa PDEA kagkaupo ng ibang nga ahensya nga naga-evaluate sa isa ka barangay ang nagapasiguro nga pasado kag wala ni bisan isa ka drug pusher sa among nga mga lugar. Ginainganyo naman ni Gomez ang luyag mag-apply para sa bulan sa Disyembre nga deliberasyon nga ipreparar na nilang ilang mga dokumento. Ginapaabot ni Gomez nga mas madamo pa ang mga barangay diri sa probinsya nga madeklarar bilang drug cleared sa sining nga tuig. So kita gyapon ang pinaka-baba, lowest in terms sa number sa na-drug clear nga barangays. But naton gintan-aw no ang quality man sa naton barangay drug clearing program because for all you know, ang province kami mismo sa PDEA Provincial Office hindi gid magsugot na may ma-drug cleared nga barangay kung may ara pag isa nga mabilin man. Si PDEA Negros Head, Nicolas Gomez. Ginpahayag sa New People's Army nga may duha ka mga soldado ang napatay sa nagluntag nga enkwentro sa duha ka separado nga sitio sa barangay Sandayaw, syudad sa Gihulngan, probinsya sa Negros Oriental. Sa press release sa Leonardo Panaligan Command, New People's Army Central Negros Guerrilla Front, ginalegar sini nga ang duha ka mga soldado sa 62nd Infantry Battalion nga napatay ang gilayon nga gindala sa Philippine Army sa wala may baloan nga lugar agud matago sa publiko ang among nga insidente. Dugang pa sa NPA nangin madinalag-o ng ilagin lansar nga operatiba batok sa tropa sa gobyerno sa sitio Inangaw takna alas 3 sa hapon kag sa sitio Matale takna alas 7 sa gabi sadtong Nobyembre 4. Suro sa spokesperson sa LPC-NPA nga si JB Regalado, ila naging tikang batok sa ilagin alegar pagpangharas, pagpamahog kag peke nga report sa pagpasungka sa ginalegar miyembro sang NPA. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, dakop naman ang isa ka tricycle driver matapos ang bypass operation sa sitio Kagay, Barangay Suay, siyudad sang Himamaylan. Ang nadakpan ginkilala kay Joven Ramos, 48 anyos, pumuluyo sa umuman nga lugar kag ginakabing nga street level individual o kon SLI. Sa papangunan ni Police Major Romeo Vargas, ang hepe sang Himamaylan PNP, na baklan si Ramos ang inapatian shabu nga nakuha sa iya ang 5 ka gramo nga may market value nga 87,500 pesos, drug paraphernalia subong 500 pesos nga bypass money. Pangatubang karon si Ramos ang kaso nga paghupot kapag baligya sang illegal nga droga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman
pa ni siya na ako na classmate. Si Sara Escuban, dira sa may Talisay. Good morning, Sara, and keep safe lang dira. Okay. Josefa Cabrera, good morning man. Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning. Sa kay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. May aga sa imo, Susan. Long time no see. Hope to see you soon. Ginapabalo ko Susan, no? Ang classmate naton bala nga si Ramon na Milano, ilubong na karon, no? Kay napatay ni siya sa naligad, no? Ilubong karon si Ramon na Milano, ginapabalo ko lang kay classmate namon ni sa high school si Susan. Of course kilala yan ni si Ramon na Milano, no? Gingging Arroyo, good morning. Sa kay amigo naton Roberto Juan Bolgallo, good morning man sa imo. Kag amigo Ronnie Vega, mayang aga dira sa imo kag may lang nga pagpamati, no? Siling ni Inday Livera kuno Aksyon Doors. Nalambot na ni Kwan, ni Biden ang 270 electoral votes. Just now lang iko, no? Just now kuno bago lang according sa kay Inday Livera nga ato sa US. Tapos si amigo naton One Ball nagatanaw subong nga tanaw ang nalantaw yo na. Oh, bongga. Ginasend gina yan, Ginasend gina yan yan. Tapos ang nga mga kabataan nara man na si Ralph is also a journalist, no? Mamangkot pa ko na kay One Ball kung ano siya nga kwan. Mamangkot lang ko kung ano ang kwan bla ano nga medium, no? Sige Ang bali One Ball ya ining balita ko no kasi Biden nag 270 na wala pa kuno. Fake news pa ni kuno, no? Tanawon tana karon na ano tana karon ano gani na i-confirm tana karon na, no? Kung ano na. Ito damo na ning mga balita ka ginuwa mo, no? Sige lang tanawon tani karon ang bali One Ball nya wala pa. Sige. Imo na si Aranara, si Madeline Buhordan. Okay, go. Okay, dali. Sige. Si Madeline Hordan, si Philip Isulat, good morning. Buen Retiro, Talisay, sila Action Boy. Kay Erwin, JR, Mainit Rihon, good morning. Kay Jonah Garcia, good morning. Action Radio Bacolod, good morning man sa Family Garcia, Dalumpines, dra sa may Sitio Lunaw. Barangay Mailom, Bagos City. Salamat po. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Jomar Ayagan, good morning. Mabugnaw kaagahon. Shout out sa family Sales. Dra sa may Zone 14A, Talisay City. Erwin, yes, good morning. Kay Pinky Terwell, happy Saturday morning, Action Boy and Action Door. Kindly greet my fellow teachers from V. Kauntoy Elementary School, especially kay Ma'am Alegria Portal. Classmate ko na. Thank you. Si Ma'am Alegria. Principal na. Alegria magtang na sa zona, subong portal. Perfect. Kay Janelle Haliorina, good morning. Jomar Ayagan, mabugnaw kaagahon. Shout out sa family sa... okay, nabasa ko na. Jocelyn Kalamaan. Wow. Well, diba? Hindi man dako guya ko dalang taon. TV dahil. Madako sa kay TV. TV kasi malagitad. Kalain. Jocelyn Kalamaan, good morning. Persil Guanzon. Taga San Rafael, Hinubaan, sila Action Boy. Okay. Kay Yurb Quinyol, good morning. Ernesto Regacho, good morning sa taga Barangay Hagimit, La Carlota City. May aga sa inyo tanan. Josette de los Reyes, good morning. Nagapangapi-ngapi sa nga aga. Taga Antipolo, Purok Palma, good morning. God bless sa tanan. Elena Alegarbes. Ay, Doña Elena. Ay, siya ne. Si Doña Elena. Si Doña Elena. Oo, sa Talisay. Oo. Good morning, Doña Elena. Kag kay Don. Ikong. Wow. Bongga. Marlene Abarte, watching from Nato Suligen, La Castellana, sila Action Boy. Brian Robles, si Action Boy, go. Ikaw naman. Brian Robles, sige, Jared Gatso. Tito ko na Action Boy. Okay. Greet ko lang ko si tita mo kuno, kumusta ka mo dira? Okay lang to siya. Si Alex Montesa, of course, mayang aga. Sa pamilya Duran, pamilya Pasyolan, pamilya na Selos, Nabulaw, si Palay, good morning man. Vanessa, wala pa kuno, ambal ni Vanessa, wala pa ginawan kuno ambal ni One Ball, wala pa man. Edgardo Ruby, mangkot lang ko, ano ning pamangkot yaman? Wala ang baton niya pensyon. Okay. Eddie Laos,
Gamonitor sila ni Nanay Isabel sa Canetown, Victorias. No? Leiden di na to? Leiden Navarrete. Sige. Nagnami na ko ng signal ni Alex sa iya nga kwan sa FB Live. Kaya na ko daw ginahilanat sa kay Aksyon Fred pa. Ang iya signal, no? Ping Loha, may agad rasing mo, Ping. Good morning. Aksyon! Yan. Ang bayan numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpasakaan sang DTI ang operational capacity sa mga dermatological clinics, gyms, kaiban pa sang 75 to 100%. Base sa Memorandum Circular 20-57 sang DTI, ginatugutan ang pag-operate sang testing, tutorial, kag review centers, gyms, fitness centers, kag sports facilities, internet cafes, personal care services, pet grooming services, drive-in cinemas, kag travel agencies, tour operators, kag reservation services sang 75 to 100%. Ang mga lugar ngayara sa Modified General Community Quarantine ang pwede maka-operate sang 100%, samtang 75% naman sa mga lugar ngayara sa idalom sang GCQ. Suno kay DTI Secretary Ramon Lopez, ilagin ligwat ang operating capacity sa tuyo nga madamo ang makabalik sa trabaho. Nagpanugyan ng DTI sa mga empleyado kag customers ang nasambit nga mga negosyo nga magsunod sa mga minimum health standard kunyara sa sulod sang pasilidad. Ginadilian sa gihapon ang group exercises kag Zumba classes sa mga gym kag fitness centers, samtang pwede na ang contact sports kag exercise nga may mga personal trainers. Ginatugutan naman ang pag-operate sa internet cafe, apa ang customer ang tubtub lamang sa 2 ka oras para lamang sa educational kag research. Natala na nga pagtalakayon sa National IATF ang proposal nga idumili ang pagpangaroling sa panahon sa Pasko para ma-contain ang COVID-19. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala na talakay sa National IATF ang ining proposal sa nagsapol sila sa Huwebes ng gabi. Nagpasiguro si Roque nga malakip ini sa agenda sa masunod nga meeting sa National IATF. Si Cagayan Governor Manuel Mamba ang una nga nagduso nga dumilian ng house-to-house nga caroling para malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Ang Pilipinas ay ikaduha sa may pinakadamo nga COVID-19 cases sa Southeast Asia kang nagapanguna ang Indonesia. Ginlawag ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyas ni weekly national address ang pila ka ngalan sa mga opisyal sa Bureau of Customs kag staff nga sa karon ginapaydalom sa quasi-judicial o con-judicial scrutiny. Ang listahan ginalakipan sa mga ngalan sa executives sang Philippine Health Insurance Corporation. Sa nagligad nga semana, ginanunsyo sang BOC nga may 20 ka mga personnel ang gindismiss sa trabaho kag ginatos ang ginaimbestigahan bangod sa ginalagar partisipasyon sa illegal nga aktibidad. Ginpanugyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa personnel sa Department of Public Works and Highways sa DPWH kay bobado sa korupsyon nga mag-resign na subong kagatubangon ang mga salabton. Sa pagsapos mga miyembro sa gabinete Huwebes ng gabi, ginbulgar sang presidente nga ang partial delivery kag ghost projects amo ang masami korupsyon nga nagakatabo sa mga infrastructure projects ng DPWH. Ginmando man ni Duterte ang audit sa mga proyekto sa DPWH agud maimbestigahan ang ginatawag nga ghost projects. Sa dugang pa natin nga mga balita nasyonal, ipaydalo naman sa audit ang mga infrastructure projects sang task force ng DOJ nga gintukod base man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga imbestigahan ang korupsyon sa gobyerno.
Apang wala palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque ang mga specific nga proyekto sa idalom sang DPWH nga malakip sa investigasyon. Sa laging handa briefing, gitbahag ni Roque ang pag-audit ang kabahin sang obligasyon sang expanded task force nga gintukod sang presidente kag nagpanugyan nga hulaton lamang ang report sang task force. Huwebes ang gabi sang nanawagan si Duterte sa mga opisyal sang DOH nga involbado sa korupsyon nga maghalina sa ilas ni nga pwesto. Sunod sa presidente, ini ang mayo nga pagi para mabaluan kung mayara sa mga ghost projects. Ang DPWH ang isa sa 5 ka mga ahensya nga prioridad sang DOJ. Kag sa katapusan nga balita national, ginpasakaan sa National Bureau of Investigation na NBI sa kaso kriminal ang datudlo nga mastermind sa pastilla scheme nga mo si retired Port Operations Chief Mark Red Marinas. Nagsaka na sa 86 ang ginpasakaan sa kaso. Sa Office of the Ombudsman may kang tanan sa pastilla scheme sa diin ginatugutan ang mahapos nga pagsulod sang linibo ka dumuluong kalabanan Chinese nga illegal nga nagatrabaho sa pungsod halin pa sang tuig 2017. Sunod sa NBI, ginlapas ni Marinas kay iban pa nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act pagi sa pag-impluwensya sa ibang nga opisyal agud himo ng trabaho nga paglapas sa regulasyon sa ahensya kang paghatag sang pribilehiyo sa hindi kwalipikado nga tawo. Inyong ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.